Dapat hindi selective. Amo ini ang nangin pahayag ni Iloilo City Vice Mayor Lady Julie Grace Love Baronda kadungan sang State of the City Address ni Iloilo City Mayor Raiza Treñas kahapon nga adlaw. Kahapon ginsiling sang alkalde nga kon may palpak kag delayed nga proyekto kaangay sang flood control nga rason sang pagbaha sa syudad dapat may manabatgid. Sa interview sang Bombo Radio kay Vice Mayor Baronda, iyagin pahayag nga kinahanglan imbestigaran kung may mga delayed man nga proyekto ang Iloilo City Government. Suno sa iya, dapat mahibaluan sang publiko ang tanan nga palpak o kon delayed project diri sa syudad sang Iloilo, gani kinahanglan ini nga mapaidalom sa investigasyon. Iya man ginpatpat nga nagakadapat nga may ihibalo ang publiko o kon ang mga taxpayers sa kun diin nagakadto ang ilang kwarta. Sa pihak sini, nagpabutsyag sa gihapon sang suporta si Baronda sa administrasyon ni Mayor Treñas. Yari anay ang kabahin sang soka ni Treñas angot sa korupsyon. Kaangay sang aton away batok sa pagbaha kag pagbagyo. Ululupod naton nga awayon ang kapigaduhon. Ululupod man naton nga batuan ang korupsyon. Kag kung may palpak kag delay nga proyekto kaupod sang flood control nga ang rason sang pagbaha diri sa syudad dapat hindi dapat magpabaya. This is not the Ilonggo way. Our way is rise to action. Madasig, epektibo kag action. Yari naman ang reaksyon ni Vice Mayor Baronda. Palpak bala kag delete ang ini nga mga programa. Pero ako man gusto nga ipabaloon man sa pumuluyo nga dapat hindi man ta selective lang no. Kung may ara palpak kag may mga ara man nga mga delayed projects sa city government, dapat man nato ni call out ini. Hindi lang pwedeng party lang sa national government so diri sa aton nga syudad because it is also kumbaga kwarta man sa aton nga pumuluyo. Nabatian ang pahayag ni Vice Mayor Love Baronda.